Aksyon Radio! Las 9:40 Aksyon Radio Philippines Standard Time. This time check is brought to you by ACS. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night Patrol! Aksyon Night Patrol! Aksyon Night Patrol! Aksyon Night Patrol! Aksyon Night Patrol! 42 minutos nakaligas at ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Lawat, Luzon, Visayas, Mindanao. Kag sa kaudo malabutan sa nga signal sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Mayong gabi na naman, inyong aksyon na Marlon Henevaya, palatuntunan. Action Night Patrol, pizza 4 kita sa bulan sa Agosto tuig 2020. Isa ini kamalinong kag mabulubog na nga kagabihon. Ang Martes nga presentasyon sa nga inyo sa nga palatuntunan na muning mata kag dalunggan sang kagabihon. Ang pagbantay daton sa nga mga hitabo nga posible magatuhaw. Kagayara lamang sa tupad kirito kon na malapit sa inyo sa nga Ogsaron. Nagkatatak sa istorya sa nga Pilipinas ang subong adlaw. Kon COVID-19 nga kaso ang istoryahan. Bangod subong nga Agosto 4 maka-aksyon ang Pilipinas naka-record sang pinakamataas nga numero o kon kadamoon sa nga COVID-19 positive. Ang new record high single day increase. Makin nyo yan, 6,353, 6,352 ang new COVID-19 cases sa bugos nga Pilipinas. Ang kasusubong maka-aksyon kabugusan. The country's total coronavirus caseload to 112,593. Mausin to 12,593 na. Ara kita sa ika-25 kung ika-24 o kung ika-26 man. Nga pwesto kung para mo damo kaso sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Daw nagapa-indis-indis ba ng ato sa ringa nasyon?
Aga sununay lang nisang Indonesia mo, Indonesia, Qatar, Pilipinas. Tingin halinan mga kaaksyon sa nga COVID-19 nga pungsod China. Naghagan-hagan na tong kaso sa Ilaya, nalampuwasan pa kani isang pungsod Pilipinas ang kadamoon sang kaso dito sa ila. Amon ang report sa nga Department of Health sa subong adlaw mga kaaksyon. Ang pinakadamong kaso, August 4 case bulletin sa Bogos nga Pilipinas niha 1,826 sa nga mga kaso mga kaaksyon halin sa National Capital Region. Digid man malipod kamanting NCR mong pinakadamo nga tawo sa pungsod sa Pilipinas, mga riyon ng paghahambalan. Ginasunda rin niya sa Region 4-A may 961. Subong lang niyang adlaw. Kaga Region 3, 253. Kausan opa, matapos rin pag-antos na tuntaran. Ano gid ba lang kinalinan sinitaran? Ang pagkulang bala sa atong sari opisyal sa gobyerno o kung ang pagkasalawayan gud sa mga tao. Ting kaso naman sa COVID positive diri sa Negros Occidental, Bacolod. Sa sunod sa Bacolod, biyara sa 13 ka mga bag-o COVID positive. Tika bugusa 299 na. Mauisa na lang 300 na ho. At 299 ang kabugusan ng kaso sa pong sunod sa Bacolod. Ang recovered, mga COVID positive nga nag-alalayo, 70. Ang masubo-subo diri ang kaso mga mayara sang nagkalamatay gidya. May 7 ka ba nagkalamatay diri sa may sunod sa Bacolod, ang isa sa Negros Occidental. Ang Negros Occidental unsing nagadugang sa mga COVID positive. Ang kabugusan yara na sa 488. Ang kakapoy sang pila ka mga puisal naton sa gobyerno sa pag-asikaso sang taran-taran nga pamaagi kag tikang kung paano mapunggan mga kaaksyon ining nga pagdugang latnay linat nanay paglaton sang COVID-19. Kung gisa naluoy na kita sa pila ka mga frontliners naton, opisyal naton sa gobyerno, o galing why sila sang choice kundi himuon ang taran. Hindi man pwede nga bayaan nila ni kamanti obligasyon nila ni. Pero kakinahalan hindi sila maka-aksyon sang bulig naton taran. Sa kinaandan mangin katuwang nato sa mga action unit reporters kag correspondents. Mga reklamo ngin pa-record sa nagkalain-lain nga mga baka police stations. Ang record sa ospital angot sa mga ginadala nga pasyente, pilason biktima sa nagkalain-lain nga mga aksidente o konkrement. Ang sitwasyon sang sunod sa dalanon, tubtob sa mga lugar nga sunodlon. Ang mga quarantine areas naton diri sa Bacolod kag probinsya, ang hotels, eskwelahan, kamusta na balayan ang sitwasyon sa mga Bacolenyo kag Negrosanon nga gina-quarantina. Daw damo subong ang nagasulod ikumpara sa mga nagagluluwa sa mga quarantine facilities. Mayo lang kamanti may ginbagwa nga advisory angot sa pagbiyahe bangod bang sa ginimplementar nga Modified Enhanced Community Quarantine MECQ dito sa Metro Manila. May pinakamang biyaheng ang temporaryo anay nga pauntat, punggan. Ay by the way kung MECQ sa Metro Manila may istorya nga isugid ko sa inyo dugay-dugay. Resulta sang MECQ perti tuya ang naduduman sang head mo sang task force disiplina. Man kung may task force disiplina sunod sa Bacolod, sa sunod sang Quezon may task force disiplina man. O galing ang ilato nga pamuno ay siguro nagulpihan bla. May order siya mo nga gin-post makakson sa social media ya sang ulihin na ginulsol sa gin-delete yaman ni sigida. Ang curfew hours dapat dumdumon ha.
nga malapit na lamang 10 minutos na lang nabilin. Alas 10 na may curfew sa syudad sa Bacolod. Alas 10 tubto alas 4 sa kagahon pa ya ha. Ang gina-implementar sa mga curfew heman atong proposal nga alas 8 tubto alas 4 sa kagahon maagi pa na buwas sa regular nga sesyon sang sangguniang panlungsod sa syudad sang Bacolod. Damo tong tiplang. Damo tong nagpalati. Tatong pagwa sa executive order bla ni Mayor Beng Linardia nga dapat ang curfew pa puluaban sihon sa alas 8 sang gabi. Damo nagpati. Way pa to proposal para to kay mati maagi para mag-aksyon sa sesyon buwas Miyerkules sang sangguniang panlungsod sa Bacolod. Pero makabigyan na mag-aksyon nga daw aprobado naman na siguro Kaya ginahulat naman ang signal approval sang sangguniang panlungsod. Pero may panibago ngayo naman ang grupo sa mga negosyante sa syudad sa Bacolod na kung pwede ipabilin lang sa alas 10 ang gabi. Mayara sila sa panibagong apil nga inugsumiter o kung nasumiter na gani siguro sa sangguniang panlungsod o kung lokal nga pangaluhan sang syudad. Ginabulo-balansi ni ang tanan ay kung base mga alas 8 balas ang gabi, maumpisa ang curfew, damo sang makulursyong nga sahi sang akurisong nawong naman sa mga negosyante, kaya alas 7 palang dapat manira na sila, napuli pa rin ila sa empleyado mo. Bolo-balansihon niya, mabalaan tani boss mag-action. Alas 10 curfew, dugay-dugay, itobsogin ninyo sa inyo sa nikokote. Puli na kag magpahuway. Sa mga tindahan kag baraligyan, tira sa nasilin na panira ng daan. Kagod base mabtan kamo sa mga ran nagaroving nga kapulisan, kag base kamo ang mamultahan. 52 minutos nakaligas sa tak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Hello lang sa mga gaboritor sa ato sa nga live stream Timbrano Park. Nalista ka mo nagadugay. Kag sa mga nagpadala sa ilang sa nga mensahe dali sa ato sa nga palatuntunan. Ano pa kayo iba sa nga balita nga dapat ato sa tutukan o ariho sa balita nasyonal? Ang manigin mention ko Timbrano pa ang MECQ na implementations dito sa Metro Manila. Ano ang resulta sa ni? May pinasahi nga pamaagi sa pagdisiplina sa mga pasaway kag nagalubag sa community quarantine dito sa may syudad sang Quezon. Ang ginpaandam sang pamuno sang Quezon City Task Force Disiplina anay konsehal man siya sang syudad Ranolfo Rane Lodovica. Wala sang pugong-pugong nga nagpaandam sa mga residente sa nga syudad. Nagbuya sang sugilanon nga shoot to kill. Ang sinuman nga tawong nga magasupak sa community quarantine. Shoot to kill. Sinaubendik kulbaans na. Siyempre kulbaan ni. Pero hindi yan, ining opisal sa Quezon na gulpihan lang. O kung base na dala lamang siya sa isa ding emosyon lang. Kagkakapoy, subong nga nabatsyagan, bangod sa ding padayon nga pagratsada sa COVID-19. Ang DILG, dasig may reaksyon diyon nga ginpalayag. Hambal yan digid mayo. Hambal sang DILG. Illegal kag improper ang paandam ni Lodovica. Ang post ni Lodovica, ginulan sang kritisismo sa social media. Yang post dasig nga ginpanas yaman sa isa nga Facebook account. Amo ning ginasiling antes mag-post mag-action sa kung ano-ano sa social media, doble o kung pwede palang triple. Ang pagpinsar niyo anay, kung ano ba lamang yung resulta sa ulihi,
Bangod ko ng mensahe nga gin-post ninyo, bumirang gani sa inyo. Kada piso, kada minutos, pihugid nga magadagsa da ang mga reaksyon. Si Quezon City Mayor Joy Belmonte nagsiring nga nagapati sa makaksyon nga ti dala lamang inisang frustration, ti siling ko gidi. Dala lamang na isang frustration ni Ludovica ang iya post nga frustration ni Ludovica bangod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 sila sa dinga syudad. Urban ang mga opisyal nato sa gobyerno kag pila ka mga frontliners naton nagapakigbato sa COVID-19 kung kaysa nit naman sila mabasol. Kaya ka pinasahi ini nga away ang ila sa dinga atubang ho. Now sa bahay naman ni Quezon, no saling naman kag pathag ni Ludovica. May pathag ni say. Saya sa nga post maka-aksyon. Atong gin-post ya hindi to ya official policy sang Quezon City LGU. Kundi resulta lamang sang iya pagkadismaya. Selingkogin. Resulta sang pagkadisgusto, pagkadismaya niya sa ginhimo nga pagbabalik istrikto sa community quarantine status sa Metro Manila. Sa lipot nga sugilanon, medyo lahog-lahog lang eh. Lahog-lahog pero damo sang tuhod nga kumurog. Kung ikaw taga Quezon City, bisan hindi ka magkurog tuhod na, hindi magkubag-kubadughan mo, shoot to kill. Sala violation sa community quarantine. Ate siya nadala lang to kuno si Ludovica sang iya sa ding frustration. O dapat di na niya masulit pa kay kakululbaan to. Ang i-shoot to kill ta ang COVID-19. Amo na dapat ang i-shoot to kill ta. Galing COVID-19 subong ga harihi ga padiwal may dala pa nga yuhom. Ga yuhom siya ga banti ga silin ni isa nga di sila kasarang sa akon. Mau kabay pa nga maglayas na ng COVID-19 eh. Ano pagid na ka-aksyon balita subong ginafiestahan ang istorya bala sa PhilHealth, isyo sang korupsyon nga binulgar. Way lamang ga init niya ga indakal pa ni. Ang PhilHealth President nga si Ricardo Morales nagbuyagyag nga may kapin 5,000 ka miyembro sang PhilHealth. Amo ning Philippine Health Insurance Corporation eh. 5,000 ha, 5,000 ka mga miyembro. Ang ila sa nga edad, 130 katuig na. 130 anyos na. Duwa ay bandi sang 130 anyos nga buhi sa Pilipinas, miyara. Duwa ay no. Ang balita maka-aksyon, ining 5,000 ka miyembro sa nga PhilHealth, nga ang edad 130 anyos na, ay ara gali gyapon sila sa nga database. So, ag wala mabalaan kon buhi o kon patay na. Ang siling pa rin ni Morales, ang isaban sa kinalikupan subong sang isyo sang korupsyon amo ang information technology kon IT project sang siling ahensya. Bahuho. Only in the Philippines lagid niya ining sunod-sunod nga isyo sang korupsyon. Tamo gudya hakugano nga mga opisyal sang ahensya sang gobyerno, hindi man tanan ha. Kasi kung may mag-react naman lada. Kabay pa nga mangin malipayon ka mo sa ulihi gamit ang kwarta sang mga ultimo nga tao. Isa ka palito na lang ang nabilin magatangko na kita sa alas 10 ang gabi. Special nga papanamyaw daraho si Itik Alisbo. Wow. Monitor ni sang dara sa barangay Tangob ho. Sa Alisbo family. Dara sa mga taga-Purok Pagidait, Barangay Tangob, Bacolod City. Impunto alas 10, Aksyon Radio Philippine, Standard Time, curfew na, puli na.
Ibalauntang sitwasyon sa ngasoran sa nga Bacolod sa paglibot-libot man sa ato sa nga patrol with action diyan. Ang tiyempos bong mabulubog na munuhan ta kinatemprano pa, aber subong nga gulugal ompa. Sa patrol! Action! Night Patrol! Field Reports! With action diyan, Diaz sa Kunjan, mayang hapon please kabin. Labiraxon mo, may gabi sa tatanan ng mga kakson. Ang patakoron na kami sa area San Lacson. Kami na dampi akson mahal sa may provincial capital Agon, pero may nga materion na kita nato dali, like for example, dali sa may, kapit ba sa may fair di dampi. Awayin masado, may mga kakson na to, nga nag-standby kinitang dalan. Nakita dali ba kita, nagaulat sa mga sarakyan, for example, siguro, mga mga service nila, bra, call center, no, nagkakahulat, risk kilit sa dalan akson makaroon nga gabi. Ano, may mapalabog na, at mga panyempos, palibot sa usunad, nagkaulan na, wala, nagkatulot-talite man, kalinong sa ngaton ka ng ita, na problema, dili do, nagatipon-tipon na naman, oh, nagatipon-tipon na naman ang galom sa kalangitan, karon nga gabi akson marbot, siningon, siningi, pati hindi kayo dali magkakampante, hindi kayo magpaurok-urok, tulog, kay iparahan mo na, kaya tibat-sag-batsagon mo, kung doon ang sitwasyon, ay ka magbuno, kung naman damol nga ulan, tinadulod-disgasya, kaya base maglutaw-taw ka na nanda, mo ginahigdaan. Na isa dari ka, ka fast food chain, hindi mo nag-prepare, ako nag-himos naman niguro, closing na niguro nila, like sa tubang, dari sa may Capitol Lagoon, siga pang ang suga sa sulod sa ilang establishment, may mga empleyado pa, pero makita man natin doon naghihimos ang gamit, no? So, alas 10 naman, hingagaw na ko na alas 10 sa gadyagan isang gabi, imal sila dari hingagaw na, no? Pero nga gabi man, bao damdamo, di action man nag-standby sa balasang regional hospital. Ari na naman sila to sa may atubang sa mga butika, di ba dampe? May ari din nagatulog sa kilid sa dalan. May mo ni kalamanan, dari sila, siguro matemprano, pabalabas makapila, di sa may outpatient, di ba? OPD, di ba? Action Mars ang regional hospital. Pero kati, pinidahay mo na dari kang numero, ginahingagaw Manila nga mas temprano pa, makapakonsulta sila sang libre. Ginalauman sang ibang dari nga nagapangitan na lang, for example, sang karton, mahigdaan lang nila, kapulo paway lang, kagbas temprano pa. Anandri na, lins pa sa luwas ng Metro Bacolod, may ari di ko rin sa labot pa sa may nakalotang area, tulit nga area, kapulo pigado, mabalang nga nagahingagaw, pag nag-amarman, makagana, or rather makapakonsulta ang libre mga kakson. Sanan nga mga manaligyan sa palibot sang syudad, sarado na ginman, nga gabi, ang aton nga mga kapulisan padayon sa Quiapo na paglambiyong magpatigayon sa Police Visibility Patrol. Ang merkados, palibot sang syudad, ang downtown area, lagi na usoy naman sa buong sang garbage collection, garbage services, manipagpangakot kila sa basura, akson mal, kidamo, kiti basura sa may Suryagang area. Then, may mga aras sa makilid sang poste. Pero naman ara naman ang mga street cleaner karong gabi. Gatipo na din sila ustubang sang fasade, di ba? Do, dako na din lang isa ka establishment, di ba? Establishment ni. Do, fasade sa sang NCC na dari sa may Plaza Dampi. So, dari gatipo, no, may mga, may mga street cleaner, suksok sang pula, magkaprepara naman gano'n, kaya nga gloves, ginapanuksok nila. Then ang matabo sila dito manilig naman sa palibot mga kakson. Mga downtown area, mga areas nga nasa Kupan, dito sa may plaza, ang ibang pagig nga mga lugar. Dito sa may ang Old City Hall, sa Kapabilin, under lockdown sa Gyapon, ang grills dito ko naman ng traffic barricade, wala pa nakwa. Ang tarpaulin nga mingalan ng lockdown, yara mang Gyapon, lapa man nakakas, hinati patimaan lamang under lockdown pa, hindi pwede kasulod ra. Ang sinuman nga luyag, kung may katuan dra magkakson, ang opisina, of course, wala dra posible, kaya hindi naka-under quarantine ang karabanan, nga mga dra naka-assigned man mismo sa may Old City Hall. Sa naton may police nga naka-assign, may mga personnel man diri nga ba, I think yan ay ka-empleyado sa syudad, standby diri karon nga gabi man nga nagabantay sa Old City Hall para wala may makalusot mga kakson, no?
Amo gyapon no, may nagatulog-tulog silid sang dalan, like for example diri sa may palibot sa Plaza Mart, lamay naton sa may San Juan nga area, may aragid to. So importante sa diri wala lang wala lang mga malain nga mga tinutuyo sa may establishment diri para wala record pag-aaga nga makinawang tayo kag iban pa. Ano na sila akson dyan ang katululog sa sidewalk? Okay lang na ya? Hindi pwede ka rin kay homeless, kag mga kabalo ka may mga problema sa paminsaron. Hindi rin na sila katulog sa may sidewalk ang iba na. Ang question akson dyan, hindi na sila pwede hindi na sila ayhan matapikan sa COVID, mga muna. Amo na da sa pamangkot action mar. Kasi tanan man kita, vulnerable sining balatian. Alam kayong inibala sila, ikundalon mo ne. Hindi mo nagiguro mapasugot, hindi mo nagiguro mag-upod. Mga tigulang, dabala mo senior citizen sa tubang sa San Sebastian Cathedral. Para po madakalabanan sa gyapon ng suman na gatiner. O ganiti, may mga edad naman ini, ano hindi sila vulnerable sa balatian. Ang mga badyaw, ganyan rin Japon sa may reclamation, no? Rin Japon sa may pagsulod, dabla sa may reclamation area, patuo ka, may raya, sila, may may tapulin, may trapal, kaginbutang, may kawayan man para doon makaporma doon payag. May araman doon sila grupo-grupo ng ila, pamilya, manabi, naman sila kaluto, ila, skidin man sa dalas ang katulog, ay lutok, matabo na sila dira. And then, dito sa downtown area, mo man ang sitwasyon, mga kakso, may nagatulog sa kilid sang dalan. At yung problema, ito yung labanan, lagi niya gasuksok face mask, may nagkarukal dumdum, kung ano yung observar, dito lang ang mga protocol, kami nagkaroon na remind it properly, kaya wala man sila guro proper information, man nga labaton, kung di man nila pwede mahimo, makuha, ina mga kakson. Pamudala sa may downtown area, kramo, sa may nagatulog, nagahigda, diri. So, ininis sila yung mga wala balay, may mga problema sa paminsaron, kasi hindi mo ganun masaway nila sila eh. Hindi man matulog, kung sawayo mo, hindi magtulog dito, kaya kibot sila, bayan naman sa piyak dito ang kanto. Di mo na panantayan, permis sa mga polis na yung nagpatrolya sa may police station number 1, bisa na, no, hindi nakalibot ang surman kaya sabi, ang iniya mga tao, diri, ang ita naman yung lugar kung diin sila matulog. Kung tipuno nila, tinaguro sa dyan, tinaguro kung tipuno nila, ang nagatulog na sa may palibot sa downtown area, butang binida sa isang lugar, tanong kurungwa, no, kung tipuno, pwede mo nila grupo tulugon, dras may base center, galing kayong base center, be under lockdown man siya, kaya gintis infect na doon sa nanligat, akson, mar, no? Basit kung itingob mo na sa isang lugar, ang tulugan, base ginamob lang sila na, mga di daan tadlong pamisarong iban? O nagani, ang bagay pa pa, kung tingbol mo sa isang kurong, matulugon mo sila, ambot ka doon ang sitwasyon, kung rin nasulod. Ganabanan, sa nila, kung talo mo man sa isang kalugar, may ngagaw, ginay akson, mar, or mangita, ginapamagi, kibot ka rin na nagsalita niya, magwa, gibla. Cases kina usually mo, tayo doon kung anong proper, diri nga pamaagi, nga himuon sa aton ng mga otoridad, agad mismo man sila diri nga katulog skilid ang dalan, at malikaw man sining COVID-19 nga balatian. Kaya once infected man sila, budlay wag gini detect action mark, yung contact tracing siniya, guro din, guro galabot ni, damo niya, although, ati, kung di na sila galayaw, di sila kakadto, so balantayan, kidman, no? Anyways, karon man nga gabi pag nabay naton sa tubang sa emergency room sa regional hospital, do kajupay na lang sa mga ambulance nga naga-diretso diri, nagakadto mga kakso, may ginadala ang mga pasyente kagiban pa. So, di ba sa mga gabi na ganitong damo, ganitong ginutok dito. So, subong do laay na kay kalinong katawhay diri sa sitwasyon sa regional hospital. May ambulance sa Salang Kabilog, ito yung mga amo sila ng oras, may mga kalmitan, gitman niya, nagaraya, kag nagapinila dre, mga ambulance na nagkakanto sa may ospital, mga kakson. Patol ka na po, kita dito sa may barangay Tango, bala? Sa may, Tango, Panoko, na dang area, Akson Mar, may mga barigada, mga kalan, kag kolon, nabaw daw kakaubos na itong supply. Oy. Umay na gito, Luzon ka makita, skilid sang dalan, nga nakadisplay sa to. Ba mo na, may nainay ka kay Basib na mabungguan mo mga nakadisplay ng mga kalan sa kilid, darang pang hamtang nila para makita sa mga customer. Subong yung siguro bakla na, siguro kumpra mo kay si Ma'am Vargas na sa station number 8, nag-order mo na sa ganit kalan, subong ko na i-order mo sila kung na muna yung kalan na gusto mo, kakinanglanon mo or kolon, abi, kay butangin to abi design sa yung backup station. Kaya pag nabay na mo sila nga gabi, ito, dagakaubos, jutay nilang gidagson mar, sang supply dito. Last time to na nag-interview kami to live sa Action Night Patrol, damo-damo pa tong supply. Sumugod siguro nga nabatian rin nila sa Action Radyo Bacolod, nga drangan doon na budlayan sila. Kaya kabudlay kailangan mga pangita na sang do plane ablang ang ginagamit nila. Tapos,
ilutuon pa na nila, manumanuhon pa na nila mag-obra action mar. Managuro rason kun nga hindi dasi nga pagpagwas ang supply o kusang sirimang mismong mga baligya dira no kung magbakal ti dradaan makadto mo kitang main dra nga balaklan action mar no may manakiti damo man nagabakal gari dira amo man siguro ti makabulig-bulig man sa ilang pang adlaw-adlaw luginan siya ginagmaya kag makabulig man sa iba no kaya patro kami padaan kada sa gihapon nga lambihong sa palibot sang surad sang Bacolod mga kaakson tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas sa mong paguyang ko ng paglubos ang autonomy function ang mahigko nga kolon ang hindi regular nga pagpagwas ang higko sa tunlawas sa may dako nga papel sa pagbas ang autonomy function ang dapat imod si Pigla una sa batod sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Okay. Salamat aksyon na dyan. Amo nang sitwasyon sa nga pila ka mga lugar dalan na labayan sa ato sa nga patrol. Partikular sa duwas sa nga mga national highways. National roads sa maning dalan sa Lacson ka ang dalan sang Araneta. Amaning question nga tubtob subong wa isang makasabat mo. Exempted bala ang mga may diferensya sa paminsaron nga panglakatos kilid sandalan. Exempted sa face mask. Tawo man na sila. Hindi sila matapikan. Way mang taga-siling nga matapikan sila. Wala tonta pa nga may ara sa matapikan. Damo sa nagasiling, hindi ko no matapikan sang kagaw, bangod sang ila sa nga sitwasyon. Ayaw tanay ko makahambas COVID-19, no? Kaya pa mangkuton do siya ni makasabat mo. Ang problema, maka-aksyon sa mga layaw ng mga tao dari sa downtown area, dugay na nga problema dari sa Bacolod. An kon ako opisyal sang syudad. Tapos marami pakitaan ko sa pamaagi Man ginapang punpon malang na sila kung mayara sa mga dumuloong, mga international nga bisita blade. Kita mo nagligad to nga dako to nga event dahil sa Bacolod. Mga balay kilid-kilid gani pinangkakas to. Kay malabay ang mga international nga tao, mauya magkitang Bacolod nun. Pagkatapos makakaksyon, balik mangyapon. Ini mga nagalambi yung amo na sila mga tao nga way problema. Kaya obra nila sa nilakat lang alakat. Silang ko base kung masobrahan sila sa lakat kag magwa sila sa kalibutan law. Action Night Patrol. Night Patrol. Oy, boss nga adlaw balantayan sa pila ka barangay diri sa Bacolod ha. May tagtaganay naman sang sap. Di niya mga sekantrans sa sekantrans tapos na tuya. Ambal ni DSWD Regional Director Maria Evelyn Macapobre halos ubos-ubos tayo. Atag ang ayuda sa sekantrans sa nga sining social amelioration nga programa para sa mga benepisyaryo halin sa syudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, kag syudad sa Bacolod. Damo biya ga pamangkot gyapon nga sa mga lugar na residente sang lugar outside Bacolod, asan o second trans amon niya sir? Why na second trans sa mga lugar sa Negros Occidental outside Bacolod? Bacolod City lang. Ang padayon nga ginapanagtag part ina sa ginatawag nga left out o con wait listed families.
Away ba lang matagaan sa una nga trans, pero kwalipikado gali. Nagpasa na sila sang listahan sa DSWD, ginsala ina sa Mayo, asang ulihin na kumpirmar mga kaaksyon nga kwalipikado gali. Amo naging tagaan sila. Kaya mantis tood unfair man na sila nga ang iba niya nga kwalipikado nga pareho sila nakakuha sang ayuda sila yaway. Tibos nga adlaw schedule sunod sa Bacolod pero lain niya nga tagtaganay kay paagi ini sa financial service provider. Nakadto gini sila. Ano niya mga financial service provider? Amo ningin ayo makaksyon mo sa ato sa gobyerno nga magbulig sa paggatagtag sang SAP. M. Lowiller, Cebuana Lowiller, kag ang Western Union. Diri ni Bacolod. Magwa ka mo baya sa Bacolod, mga banwa kag syudad, balabayanos kilay sandalan, nga ating ala ka mo damo tao sa M. Lowiller raw, damo tao Cebuana Lowiller raw. Kaya kuha na sila sang ayuda nila sa SAP, amo na mga left out families. Hindi niya second trans. Ang second trans aris Bacolod eh. Kag ang left out ari mas Bacolod, may left out maris Bacolod. Kaya ba sobra 15,000 ka mga tao nis Bacolod do? Labig-labig dito taganay mga pisa buwas August 5. Tob August 9. Mga 5 kaadlaw man niya. Kaya hindi ba na pwede maubos sa isa lang kaadlaw? Kaya pila lang ka branches kadaan ang mention natin nga mga service provider diri sa syudad sa Bacolod. Dala ka mo sang gakinahanglan nga dokumento kaya importante pag-abot ninyo maka-action sa naging pag-mention natin nga tatlo ka mga financial service provider may tawo na da-assign nga mag-akomodar sa inyo. May numero ka mga kwaon da. Amo nang serving nga daw ticket bla, di ka man makasakay sa salakyan kon aeroplano be kon may ka ticket eh. So serving nga ticket na. Baka mo number da. Kag importante face mask, social distancing gid. Ay basi imbes nga magkuha ka ayuda, dakpan ka bala sang pulisaw. O kon task force disiplina ta, dire sa Bacolod City. Salamat-amat salamat ka natagan man sa ayuda ining mga dapat talagaan gid. Agatong mga ginatagan nga hindi gauli kwalipikado sa first trans. Ang iban to nagbalik, iban sila sa ayuda, pero may iban nga wagi na nagbalik. Amo na nga tingala sila nga si Kantras, wagi ngala nila. Kaya na kita na sa pag-check mga action sa DSWD sa database o kung listahan man sa iban nga ahensya sa gobyerno nga nagapanagtag man sang sining financial subsidy. Di pwede nga doble kundi isa lang. 18 minutos na kaliga sa tak ng alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. Ambal di itek kalisbong may bungsod to sa balay ko do. Galing bungsod ti bayluhan lang nila duwa kabilog nga masitira eh. Pwede man kono banga baylo nila. Ay ding ining duta sang bungsod, pwede man na magagamit ay no? Ginagamit na siya, ginahimo na. Kalan, ang bungsod no? Ah, oo. Sa balay sa una, damo to bungsod tingala kung may tao nga ginbakali ang bungsod. Tapos lan ganing bungsod doon, no? Amo nang ginahimo kalan. Iba si kon nagjotay ang bungsod sa bang. Ay nahimo kulon bungsod mo. Plus ining uhot lang ginatutdan. Uhot bla dagami bla sang humay. Tinga nagdutay ko ng supply dira sang masitira ka mga kulon dira sa Pahanukoy ho. Basi tuod kon nagahina man guron trabaho eh. Kaya bagol man sa limitasyon nga dapat gayon sang aton sa gobyerno dala sang COVID-19. Importante may balaklon gyapon na. Hindi lang mawadaan. Kasi sunod nga adlaw mga ka-aksyon balik naman na sa normal operation dara sa himuay sang kulon sa Pahanukoy.
Last 10 Action Radio Philippine Standard Time. Bubo talaga nato sa commercials. Balik kita standby pagkatapos kilabas ni. Okay, dari kita sa ato sa ring pag-acknowledge sa mga gabanitor sa ato sa ring live stream. Jocelyn Liboon Dispoho, good evening. Payong gabi na, si Melanie Bernas, si Melina Bernas, Carol Balila, Eileen, keep safe, Bacolod nun sa God bless. Si Toto Joel Divera Sr., isa ba sa mga miyembro ng Capital Brats, thank you. Judith Calves Pamposa, good evening. Jocelyn Arcivita Olak, Raman si Action Nix, Nolan Zambales, may update na sa Bacolod, Iloilo Fastcraft. Check ta kay check ta sa ato sa nga record kaduga. Chino Hinulos, good evening sir, monitor from Chongs, Tapsilogan, Bacolod, salamat. Yvonne Boisesure, done sharing, salamat Yvonne. Nolan Zambales, pa shout out Zambales family sa Talok Bago City, salamat ka, good evening. Danilo Jocampo, listening here sa Pontevedra. Si Julius James Escoltero, greet ko lang si Nato sa SSS Kabanggalan, permigay katamyaw sa inyo programa. Elizabeth Malaka Gabala, Aldrin Limaco, monitor lang kami sa DC2 Alhis. Romina Diopenes sa Bakino, Cory Vidaha, Starantaran watching from Kuwait. Elizabeth Malaka Gamala, monitor Malaka Family, Porok Santa Ana, Barangay 31. Si Mayor Ernesto Estrao sang hinubaan. Usano pa ni Mayor hagan-hagan ang COVID man para makalagaw-lagaw na sa banwa sa hinubaan. Maabot ganang time ko ra. Pangamuyo lang ta. Maghagan-hagan ni kabadula na gidalayon bla ang COVID-19. Salamat gid. Good evening kay Mayor Ernesto Estrao sang hinubaan. Aldrin Limaco, Aksumarlon monitor lang kami sa may dito alis. Romy Francisco Pactao, Bungkada. Si Araba si Marilo Travilla Catinoy, salamat. Gary Lake Manzaneda Lisa, Sir Gary da, salamat. Lorsky Didulo listening, araman si Parita Babes, Pari Babes, Bertrox, My Bert, okay, always watching her sa La Castillana. Corazon Villases Gayo, hindi na may signal ka Globe, Amo na agad na pangabay sila ni Presidente Duterte, kayuhan yung signal nyo. May taikatatlo sa mga telco nga ginapatindog na ang ginahingagaw ina. Galing kay ang pagpatindog bla, natamaan ka hingagaw, natamaan ka dali, natamaan ka paspasok isa, kibot lamang residente, may ka kot-kot na stupad nila. Magagay man lang sa itong proseso, wagid goro problema. Kati Ver, good evening Sumarlon. Roger Francisco, good evening Sumarlon. Salamat. Corazon Villases Gayo, great lang kami watching from Dalbagan. Sir Philip Alosagay, thank you. Rakni Malinaw, Orlen Vergara Hinsole, Andrew Wanitis, si Kim Rosalina, good evening. Monitor kami di sa City Hall, patamiyaw lang family ko sa Barangay Tangob. Family udtuhan kag sa mga hinablos ko, kag mga utod, salamat kid. Taran-taran nga residente sa Barangay Tangob, majority nga residente sa Barangay Tangob ya mga masinulundon. Kim Rosalina, salamat kid Kim. Gilbert Lotse, mar-ask lang ko si gibiyahe sa jeep sa Bacolod, gabonitor gid adlaw sa inyo program. Barangay Hawaiian Silay City, salamat halong, God bless. Sige, biyahe sa Bacolod na. Mga POJ. Galing amulan to pag August 15, required na ang pasahero, kag pati driver, magsuksok sa face shield. May face shield, siyempre may face mask sa sulod. So, sakripisyo lang dugang. Edwin Delicana, good evening sa taran-taran, God bless. Si Toto Siloso, dara sa may Barangay Tangob, monitor sa may San Lorenzo. Why na nisa sa dalom sa
dalom sang kahoy ng talisay kamati gabi na. Sa hapon na ni saga standby sa dalom sang talisay nga kahoy. Si Toto Siloso. Nards Mondihar, asa bala watching from Barangay Binicuel, Cabancalan City. Orlin Vergara Hinsuli, sampol bala ang mga layaw da nga badyaw naga pang hikap sa botkon mo, ano ina man, todo may kapang hikap da, kung isa, may lungkot na mahikapan nila bala, hindi problemado, pero galokdo gani kalibutan. Sus, ang ihikap nila, bas lang tapongol daw. kung matabuan nilang tao nga galokdo kalibutan, problemado bala. Ivan Volontate, good evening. Araman si Ma'am Fetty Joy Lingamin. Taran-taran nga mga staff, kag teachers, sa Tangob Christian Academy, TCA, sa Bacolod, ready ng TCA, para sa August 24 nga pagbukas sang klase. Okay. Ara si Arlo Babarano, Malinaw, good evening sir, nagpa-register ya sa relief agad para sa SAP la paya schedule. Wala pa na Arlo, no? Muna sang sa online relief agad. Way pa na ma-releasean payroll sang DSWD Central Office. Pero gina-asikaso na Arlo, no? Kaya ba na statement sa nga DSWD Region 6. Sa muna sang online or relief agad, no? Wait lang, kaya na proseso na to. Ano lang na papagawa sa payroll. Damo di bungsod sa San Lorenzo, kadto di sila sa akon kay damo di para himuon kalan. Bala to na taga Panukoy. Sadya ni baligyanay bungsod mga bunay. Magluwas sa face shield, sadya ning baligyanay kanining bungsod. Si Isabel Grants, mayong gabi, listening all the way from Valle Hermoso, Negros Oriental. Tibrela ko akson El Rey, kung damo pa. Dara, okay pa da. Basi kung mga nota, ulita. Corazon Villases Gayo, Aksamalon, great kami, watching from Idalbagan, Arlo Barbarano. Good evening. Okay, salamat. Fritzy Joy Lingamin, Ivan Volonta, nagsaka kita. Adel Dikito, watching from France. Kamustang France na bongda? Si Madibi Doblar, Mumbai. Ginagarit ko lang taga Barangay Paloma, Valladolid. Elizabeth Kiatson Sakares, good evening. Watching from Bacoor, Cavite. Damo pagid na sila. Balikan talang dugay-dugay niya kay medyo dabo-dabo pa. Great ko, happy 78th birthday kay Alberto Acuesa, halin kay Alicia Acuesa, Barangay Kamalabalo, Banwasang Hinagaran. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Action! Radio! Night Patrol! Los Angeles Immediate Action Radio Philippine Standard Time. Kadamo gali sa mga nagdulugang nga kaso sa COVID positive sa Negros Occidental. Sa record sa atos ri nga DOH, hindi lagali 11 to mention taon na, no? Antes na katuan ang detalye sa mga balita sa atos ri nga mga patrol unit reporters. Happy 78th birthday anay kay Alberto Acuesa. Alin kay Elesia Acuesa sa barangay Kamalobalo sa Banwasang Hinigaran. Ibalawon na rin detalye sa balita unahon naton sa bansang Northern Negros, Aksyon Roger Gotib. Anong sitwasyon dara partikularmente sa mga sunod sang Cadiz? Daw sa ang kaso sa Negros Occidental 535 na. No, mayara sang 57 nga nagdugang sa mga adlaw na mo, no? May nakita ko rin mag-aksyon nga maisa ka 5 katuig nga babayi ho. Taga Sunod sang Kabankalan, LSI, Local Stranded Individual, 5 katuig may upod ginisa. Sang nagpulit na balik sa ato sa probinsya. Unang report, detalye sang report ni Aksyon Roger Gotib sa Northern Negros. Action! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Roger sa report ngayong gabi, please come in. Yes, Action Marlon, maing gabi sa mga aksyon. Panahin karon nga ka-lockdown, Action Marlon, ang amal dari Candy City Emergency Clinic balit pa kahapon. Tob-tob subong adlaw, kan posible sa masunod pa mga adlaw, kaya gipayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga sa digin 3 kadlaw nila nga iga sira ang ining pasilidad sa siyudad sa Cadiz. Ang ining health facility tungod man sa kaso na sa diin may ara nga isa ka nagalin sa Bacolod na nagatrabaho dira sa siyudad sa Bacolod, isa ka lalaki pagkatapos ay pauli sa siyudad sa Cadiz sa Matyaga. Ini sa nga malain nga pumatag ginakabig simptomas ng COVID-19 na gindala sa among nga bululngan sa nga pag-abot gid na patay ang ining persona kani nga ginpatagan ng swab test ito. Ginaulat pa kung ano ang result, no? Kag may isaban ka nagahapo nga expose ang mga personnel sa among health facilities kag transfer na dira sa Corazon Locsin, Montelibano matapos nga 24 hours nga ari siya sa sining pasilidad kag wala sa managabantay siya ka pamilya niya. So tungod sina naka-quarantine karon ang mga naka-duty nga mga nurses sa sina nga mga sitwasyon kag subong man ang doktor in pang swab test man sila kalakip na mga drivers ang ambulance. So ginaulat-ulat kaya ginpatigay ng pag-disinfect sa bilogin nga lugar, sa bilogin nga building sining Candy City Emergency Clinic Action Marlon. Kabay pa nga ati magabukas ini sa liwat ang abiso na lamang sa nga monitoring city official diri nga kung may ara nga mga manugbata ka man birthing home man ini nga lugar, may ara mga manugbata nga mga iloy gati gina-advise na lang ka mga sa mga balay-balataan na lang anay kag ang mga emergency nga kaso naman nag-istorya naman si Dr. Maria Victoria Ibanez kag subugman si Dr. Pamtang sa Cadiz District Hospital na dito lang Action Marlon igadalon ang mga emergency cases wala tagin pa kayo may mga aksidente sa mga dalanon pero panahin niyang konsultasyon dari sa mga nagapakonsulta kadadlaw sa City Health Office Action Marlon. Sa dugang naton nga balita ginang alataw nga posible buwas makafile na sa kaso ang katapos sa kapulisan may kadala sining kaso nga natabo sa tong 14 anyos nga dalagita nga ginbuno kanakangkon sa 5 tanan ka mga pilas ang fatal nga igo sa to mga ara sa dalom sing ilok kati agi sa kutsilyo samtang ang 4 naman kanaga tupad-tupad nga pilas na wala nga kilid sa sining 14 anyos nga biktima sa grade 9 student
nga sa diin agi ini sang ice kick pero mga manalom nga mga pagbuno ini action marlon matapos sa masapuan ini sa tong mga alas 10:20 tagna sang sinarita nga Sabado sa Sinda San Jose Barangay Mabini. So ang development kini kasi may nag-surface na duwa ka mga witnesses no na sunod sila wala sila na yung magagwa tungkol kay daw na hadlock man sila pero base sila sila nga payag nga naggagwa sila mag-witness agad nga matagan ustisya ang kamatayon kag mismo ang pamilya man nga nagatalangisod sa ding paggataliwan pagkatulad sa kabuhi sining 14 anyos nga dalagita. Now sa pag-interrogar sa investigation dito sa bahin sa nga duwa ka mga witnesses yan pamangkot sila kung bala may ara si Marlon nga nakita agad sila nga nagwa sa kampo nagsabat ng isang may ara hindi pa mangkot kung bala nakilala nila kaya naghatag man sa pangalan ang pulis kung amoy na pangalan pero sunod sila hindi sila kasiguro kay pagdabot nila dito amuan paggagwa nga malayo pa ang distansya kag medyo talikod na ang ining nagwa sa kampo matapos nga una nag-responder in duwa tungod kay nagsinggit mamang kag tabang atong biktima nga 14 anyos kag nabatian nila gid pangita amo to nakita nila ini nga nagapagwa sa sina nga kampo nga persona pero gid pa mangkot man sa investigador na si Police Master Sergeant Jake Lucero sila pero natandaan mo natandaan bala ninyo ang ginasuksok kag kon ano ang kulor sa ginasuksok kag ang bayo kag subugman ang pantalon o shorts nga ginasuksok kay nagambal man ang isa sila niya tandaan niya gid kag iya gid sini nga tandaan ang color sa mga ginasuksok so sang huli kay may na-recover dito nga pila ka mga ebidensya ginpakita sa ila kag nagambal ang isa nga amugid gin pa sigurado ka oo sir amugid din na ang ginsuksok sang amo nakita. So, tungod sinema, yara na lead ang kapulisan, kaya plaster na, good nga ma-file ang kaso, pero hindi na ini dakop pa kung ikaw lato na lang, nga kung ma-file ang kaso, laton nga may ara. May ara nga warrant ba rin siya magwa, Action Marlon, agod nga madakop ang amo nga suspect sa ito. Action Jar, ano ni siya, ginbuno lang ni siya, kung may iban pa nga krimen ganimo? Kamagin. Anong krimen? Ay buno lang ni siya? Ginbuno lang or may iban pa kayong krimen? Wala ini na himos lang sa Marlon. Wala yung buto mo silingon. Oo. Wala ini na himos lang. Kay actually pagkakita, sini intact pa ang iya sini nga ginasuksok shorts kag ang iya sini nga kaya naka-short pa lang ni siya mo. Pagdalakat ito sa balay sa kamay niya, sa ilagi ni Saral Masausing kasi parang iya sini iloy kagamay. Sa ila sini nga pagpakabuti permit sa kanto kaya sini iloy gaw brama na sila sa Bacolod. Pero pagkakita sa iya to pirason lamang sa kadugoon pero wala siya masilingan na ubang iya sini mga panapton. So sa medical examination sa doktor wala siya matandog at si Marlon ang napatihan nga si may ara lang at si Marlon nga si nagbato ang biktima. That is why nga buno-buno siya tungod nga nagsinggit siya anti siya gibayaan kasi kilala ya ang suspect o kung ginakabing gini nga mga suspect kaya ginakabing nga duwa no? Ang naghibo sini Action Marlon. So sa porsyon sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito sa atong sini nga kaya mo nang kumpirmado no kag gapasalamat kita kay kadamo sa nagpudyon bulig mismo sa pagpatigay natin sa investigation wherein amo na siyang mas maayo no kag amo ginang dapat na ugilan naton lalo na ini actually this is public crime no amo nang ginatinguha naton sa ginapila sa pumunuyo lalo nang may nabalaan man lang sa kaso sa sining crime. So dapat nga hindi na natin pagdaguhon dili kita magpadala sa blog. Oo. Pero may nag-ara na sila sa surface na nga mga witnesses kaga maka-file na gidman sa kaso pero hindi na sir madala sa hot pursuit operation o kumadakop ang kriminal. Yes, Roger, amo nang ginakasubo natin kay tungod ang kaso
despite nakita na natin na may kasanagan, pero hindi kita kasunod kita lang sa proseso, no, lalo na sa atong justice system. Kaya ang gina-observe natin with due process, no. So ang salang procedure kag technicalities gina-observe natin. So ang pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Masito may katalasing kaso Action Marlon. Ang manak ko nagpuga sa iya sining manding ginpatay niya man kay patapos gingoyod diya sa subak ginlubong. Actually nagapabilin siya sa kustudiya pero hindi siya preso. Kaina galing kay wala na to gid ma-follow up pala pero ang procedure kaina sa aga kay tani i-file ang kaso man siya pero may extrajudicial confession siya. Kaya siya man gali ang nagtudlo kundi niya ginlubong kag siya man ang nagkali sa to nagkay-kay kay siya nakabalo kundi na plaster lawas mo kay mati way nga nato masulod sa lungon o kung way maputos man ginlubong niya ng rekta. Kaya kung lain magkalis ito, kasi masalapayan, bala maigo, bala sa pala, o kung saan ano na ginagamit, bala ang lawas. Pero ito kung gin, natultulan niya kung paano kalkalon, kaya nipis mo lang, kaya nabaw mo lang. So, gin patigan kayo ng proseso, nga dalon siya sa isa kabugando, agad nga dito siya mag-extrajudicial confession. Pagkatapos i-form into affidavit, kag papirmahan sa yagod nga ma-file siya kaso kay suno sa advice sa piskal nga kung i-rectify na file mo lang kabasi kung diriyan nagako siya pero pag-abot na siyang preliminary investigation kag hearing kag hindi siya mag-ako di mabudlay na kita lang may extrajudicial confession na siya sa interview sa Action Radio sa iya sa interview na ton nagako din man siya na siya sa gay suno sa iya nga hindi siya kagwanta sa baba kuno sila sa iya manding asawa ini sa iya sila napatay man nga amay tag pamiling karon si Angelito Sibuyan nga yara sa kustudiya sang kapulisan sa syudad sang Cadiz Action Marlon. So para mo na madulong sa report mga balita may informasyon update rin sa may syudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Salamat sa report na aksyon na Roger Goteb. Alas 10:42 na. Sa lawang tayo sige na nitali naman sa report ni aksyon na Percival Villamor. Alin Northern Negros sa lumpad kita sa bayan sang Southern Negros. Ibalon na naman nitali sang mga balita. Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon Percival Villamor. Aksyon na Pers sa mayong gabi sa report. Please come in. Mayong gabi Action Marlon kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Alas 8:20 sang aga, Agosto 4, 2020, ang katapo sa police station sang La Castellana nagkandak sang operation against illegal gambling. Sa pagpamuno ni Police Captain Ramel A. Bustamante, Chief of Police ang La Castellana, upod ang alert team nga ginapamunuan man ni Police Master Sergeant Nelson Madrina, kag ini dikto sa Hacienda San Jose, Barangay Sagang, La Castellana, Negros Occidental. Ang operasyon dakop dire ang mga persona nga ginkilala kag ginaresto ini si Archie Padpad I. Campos, 32 anyos, soltero. Bernie Uri I. Lacton, 43 anyos, soltero, kag residente sa Hacienda San Jose, Barangay Sagang, La Castellana, Negros Occidental. Gidakop sila pinaagi sa warrant of arrest nga may criminal case number NR 20-014 sa violation sa Section 1, Paragraph E, Paragraph 1 sang Republic Act PD 1602 ukon nga ginatawag naton illegal gambling. Kag ini siya aksyon na Marlon, may ara siya nga bill recommended nga 30,000 ka pesos, no? Aksyon Marlon, wala gid kauntat ini ang mga tao sa pagpanahor, gamay ang taya, pero lang tawa ang iyang multa sa gamay nga taya is 30,000 ka pesos kada isa sa ila. Ini warat of arrest pirmahan kag ginisyo ni Honorable
Joseph Higruni, si Valencia, presiding judge sang MTC Branch 9 La Castellana, Negros Occidental, kag may pizza sadtong July 14, 2020. So paibalo sa mga pumuluyo nga untatan na naton ang pagpanahor aksyon Marlon agunto maglikaw kita sa multa aksyon Marlon. So mo ang nakuha naton nga balita gikan diri sa aton namtangan sa La Castellana PNP para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Report. 10:45 Action Radio Philippine Standard Time. Kay pare Benito Salbibia, salamat sa pagmonitor Jose Cambang. Regards lang kay pare Roger Gotib sa Cadiz City, good job. Eden Kasoyon, watching from Pinaginpinan, Kabangala City, pakigrit happy birthday. Sa ako sa nangayhada, Alea Nicole Robet, dara sa may barangay Suma, God bless. Report naman ni Action Tambon Forte. Balik kita sa bansang Northern Negros. Action Night Patrol Field Reports. Action Tam sa detalye sang report, please come in. Yes, Action Marlon, maigid ng gabi sa atong mga tagpalamati subong man sa programa Action Night Patrol. Isa naman niya Action Marlon ka persona ang matigayon nga madakpan iya sang katapo sang kapulisan sang Sagay City PNP. Paagi iya Action Marlon sa warrant of arrest nga gin-issue sa iya. Kag ining pag-aresto iya Action Marlon sining suspitado gin pangunahan ni Police Staff Sergeant Jess Arnado, warrant NCO, together with Police Staff Sergeant PJ Villanueva, kag sa idalom sa pag-supervise ni Major Albert C. sa sinigid lang hapon Action Marlon Agosto 4 tug 2020 pasado alas 3 ng hapon sa may barangay Bonifacio Ciudad Iasang Sagay. Batok sining suspitsado ya kung wanted person Action Marlon nga mo si Alexander Tagala Dumitig alias Toto, 34 anyos, may asawa, residente sang Purok, Nabantuan, Barangay Balintawak, takop iya sang siyudad sang Escalante. Paagi sining warrant of arrest nga gin service sa iya nga may criminal case number 20-7175-S sa kaso naman iya nga qualified thief. Kag ining warrant of arrest gin-issue kag ginagdaan iya ni Honorable Judge Reginald in Puentevilla, Executive Judge sang Regional Trial Court Branch 73 nga nabase diri sa Sagay. Kag napitsa naman niya sang Hulyo 30 tuig 2020 kag may girekomendar ang korte sa iyang piyansa para sa iya nga gakaigo kon sa iyang temporaryo naman iya nga kelwayan balor 120 ka pesos 120,000 ka pesos para sa iya temporaryo nga kelwayan kag subong ining persona Action Marlon hunong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Ginatamyo lang naton sa maigid nga pagpurok-urok sa gabi kay Pastor Danilo sa Pantaw po siya Panimalay sa may banwa iya sang Morsya nga wala gid naga-absent sa pagpurok-urok kasi gabi sa Action Night Patrol. Gikan ni siyudad sa Sagay, Action Tamon 14 nag-report na sa balita ng aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Sakay Jasper Biligorio, mayong gabi Action Marta, may ako lang dagid akon sa nga Papa Ryan Biligorio, akon Lola Jolie Biligorio, kag labinigid sa akon Mama, si Gigi Biligorio, happy birthday, Monitor Lopesayna, Banwa sa Morosya. Las 10:49, balikantang patrol, ang detalye sang natipo naman nga balita ni Action John Diaz, ato sa nga piloto na Action Nixon Tahom. Las 10:49 na, pero tawhay malang sunod sa Bacolod na subonga. Kabay pa nga magpanayon eh. Tob-tob karon sa kaagahon. Action Night Patrol Field Reports. Sa report sang Patrol Action John, please come in.
maging pasalamatan ni Barangay Kapitan Ricky Mijares ang mga pumuluyo nga nag-coopera dira sa area sa Purok Maymonaton, Barangay Banago, Sarad, San Bacolod matapos ginlift na kay natak na stress ang hapon ang lockdown o kung pag-sealed off na base sa mga panimalay. Ang nabilin dira nga daan 23 ka mga panimalay ganagay tinatapos sabla ang ila 14 ka adlaw nga home quarantine period action man naging talana dara sa ila agud nga hindi na dugangan pang nagpositibo sa COVID-19 sa mga lugar kay natapos na gitman. Ang problema nandari hambal ni Mijares ining 23 ka mga panimalay dira na isa dira action maduwagin may nagpasugot nga magpa-swab test sila antes pa man nga natapos ang 14 ka adlaw nga quarantine period nila tugtog na lamang nga ginlift. Nagapabili naman nga yara sa quarantine facility ang 12 ka mga persona nga nagpositibo sa COVID-19 dira sa mga mismong lugar. Badari ni Kapitan Ricky Mijares bastante na baton Manila ang tanan nga mga serbisyo ang kinahanglan nila samtang ginapaidalom sila sa quarantine kag wala man nagkulang ang barangay sa pag-ayo sa ila kung tani magpaidalom gid sila sa netong naman nga swab test action man agud may baluan may nabilindab lang ang positibo sa COVID-19. So anong natabo ka pa? Tapos na ila tapos na. Okay, ang 14 day na. Okay, lagi na lang ito sa quarantine kasi hindi siya pangila ito ang kaya ako na mo ito siyang kay dato sa siya ikon naman na masaltan na wala pa. Okay, at least nalipid na no ang tira nila ang lockdown. So, okay, hindi mo ito siya sa paon kung hindi siya mag-negative. Oo. At so, yung lockdown na ikuha na natin yung siya itong kaya datang siya na lockdown mo sa 14 days. So, may matiyan na kabayan sa pagpayag ni Barangay Kapitan Ricky Mijares ang Barangay Banago. So, ang ginano niya na Andre, hopefully sa ibang pagkitara nga mga lugar nga may sealed off kagatong mga sa quarantine facility karon ang makarecover na sa COVID-19 nga balatian para magbalik na sa normal dira abing sitwasyon sa area mismo ng Barangay Banago. Balik na gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Kay Eli Asturias, good evening. Action na Marlon Monitor ko dari Action Night Patrol from Purok Santol, Mandalagan. Si Pretty Mahilo, maraman. Kamusta na kay Parejon, Mahilom? Masubo-subo nga balita para sa nakakilala kay Eddie Liarde. Nangin one-term senator man isa sang pungsod sang Pilipinas. Kag broadcaster man. Nagataliwan sa edad nga 85 sa buong adlaw o si Eddie Liarde. Former senator, kaga long time host. May programa man sa mga ka-aksyon sa Saka Radio dito sa Manila. Wagin palayag ko na rong gintunaan sa kamatayon niya pero ang pamilya niya maka-aksyon. Nagaklaro gid nga hindi na siya biktima sa coronavirus pandemic. I-cremate niya sa ring lawas. Ma-birthday pa sa tani ka-86 nga kaadlawan. Sa maabot niya nga Agosto 25 pero ay na sa makalabot maka-aksyon. Ining si Eddie Liarde. Radio personality man. Si Eddie Liarde. 54 minutos nakaligis at ng alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. Sa lawat ang namuruhan tutubalang nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, damo-damo ang nagkadurlugang subong. Aran na sa 535 ng kadamuon ho, may yara sa mga pilani, 57, ay halin sa 478, nag-535 na subong. Kadamo-damo sa kaso subong adlaw mga ka-aksyon galing kay manti expected na gidman pagod man dumduman nyo tong damo-damo nga mga LSIs to ng 400 plus ka mga local stranded individuals
nag-abot to balik diri sa Negros Occidental kasunod sa Bacolod. Ti taran-taran to mag-aksyon gin pagkuhaan to sila RT-PCR swab test. Isa 400. Ay ara gid siguro sa nagpositibo. Don de Blanca mayong gabi sa may Talisay City ni siya. Kaya mo nang pinaka-latest mag-aksyon sa kaso sa COVID positive dari sa Negros Occidental. May 5 ka tuig naman to nga babae. Sige lang, lato-laton ta rin nga magaganhaga ng kaso sa COVID-19 dari sa Negros Occidental. Pero hindi taman ugaling mapabayaan ang mga nagkalabilin ba itong mga stranded ho, na mga OFW sa Manila kag sa Cebu. Tiko mo kay nag-implementar balik sa MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine ng Metro Manila. May mga pagkansilar naman sang biyahe. Alin dito mag-aksyon pasulod dari sa Negros Occidental. May mahimo Part sang tika nga ginapatayon sa isa lamang katinutuyo para nga mag-untat agaganhagan ang kaso sa COVID-19. May isa pa kabulan gani sak bulan. May isa pa katuig nga lalaki na taga Banwa sang Isabela ni. Taga Banwa sang Isabela, lakip man sa nagdugang sa COVID positive sa mga adlaw diri sa Negros Occidental. Nagaubo siya kag budlay paginhawaya para sa facility quarantine. Domestic ni siya. Sa lingon, hindi sa LSI, hindi man OFW. Kabay pa nga hindi ni local transmission naman. Luluoy, no? Iban na kabataan. Lawain pa ni kabalo ko na nung masakit nga nagtapig sila sa ngalawas mo. Kaya mo ni so far ang pinaka-hubin diyo sa nagdugang COVID positive sa Negros Occidental. Ang isa 5 katuig nga babae, ang isa katuig pa lang nga lalaki. May 11 anyos pagkidari nga babae man ho. Taga Banwa man sang Isabela. Domestic man, Butsalingon, local resident man. May taga Isabela gapon, 37 anyos, babae, local resident man. Basta gani mag-local resident daw kakalulbaan, no? Kabante, hindi sila OFW, hindi man sila LSI. May apor man gani mag-aksyon, authorized person, outside resident, 35 anyos nga lalaki, taga Banwa sang Binalbagan, naka-facility quarantine. Sige, alas 10:58 so Action Radio Philippines Standard Time, inyo palatuntunan, Action Night Patrol. Magabalik na naman na boss with Action Eric Magbanwa, ang regular nga anchorman. News Center naton Action ang Defensor. Katuwang naton diri sa Technical Control Action Nelmar Madera with Action Elway Dutelius. Sa ngalaman sa ato sa ring mga Action Unit Reporters. Ako naman, Action na Marlon Henovaya. Sweet dreams, good night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. And I try not to cry. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!